sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Time las 12:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat Mulig, magapalayag na sa kanginan sa sining adlaw sang Lunes, ikaduhang adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2019. Christmas ng dating no. Pero do ara pa si Tisoy. Do nagapamahog pa ang bagyo sa ato, no? Pero ti kabayuntang nga maglapaw lang ini. Ang halos kalabanan ng preparado na sa sining paglaslas ni Bagyong Tisoy. Daw magkwansa, daw malandfall sa Bicol region sa palabuton nga buwas o kon karon sa gabi. Mabatyaga na ina, pero sa iban nga mga lugar may mga evacuees na nga ginpatigayon sa Bicol region. Kabayunta diri sa aton amo nang ginahambal sa iban nga kabayunta maglapaw lang. Although nga may pagro panalithi nga mabatyaga na kita diri sa palibot sang syudad kag probinsya sang Negros Occidental kag mayro pagaluman nga lakot mga kaaksyon kabayunta nga dira lang kutob
Inopdaray kita sa kinandan diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita sa takna launay media sa pagdulong sa mga reports gikan sa aton sining nga mga action reporters. Mayara 23 diyas na lang nga nabilin before pa man mag Christmas Day. Kag may 30 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day. Sa kinandan ako ang inyo ka-aksyon sa kaanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangin-kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Operation Center kag responder sang Negros Occidental ginpaydalom sa red alert status bangod sa Bagyo Tisoy kud white ginpaydalom naman sa mga district hospital. Balita naman sa Bacolod City Government Center gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Suspension sang klase sa Bacolod buwas nga adlaw magadepende sa lakat sang panahon karon sa hapon. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita report ni Aksyon Eric Magbanwa, Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office nagapaninguha nga mapasakaan gid sang kaso ang magulang nga naghimulos sa kaugalingon nga manghod sini. Kagkalakip man sa Negros Occidental Provincial Police Office igabalita ni Aksyon Eden Aboso. Kaso nga murder with rape na pasaka na sa tiyang nga nagpatay sa iyang nga hinablos. Kapulisan padayon ang pagmonitor sa suspitsado matapos nga nahilway sa presuhan. Balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Alvin Graba. Biyahe pa tabok sa Iloilo nagapabilin nga kansilado. Philippine Coast Guard nagapangabay nga likawan ang pagpanagat sa mabagyohon nga panahon. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Artay Hopon sa special assignments dalag ko nga recovery sang shabu sa drug operations kag accessibility sa pagsulod sa supply sang droga ginadumilian. Posible rason sa paglakip sang Region 6 sa top 5 provinces nga may high presence sang illegal drugs. Balita naman sa kay Aksyon Brian Morden. May balita man kita karon kay Aksyon Brian Morden. Samtang sa balita naman sa La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor. Isa patay, isa kritikal ang kondisyon sa aksidente sa motorsiklo sa syudad sang La Carlota. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 5 ka mga persona nga nagkaladakpan sa may bust operation. Masakaan kaso subong adlaw, kag driver, kag counter truck nga naglasak sa 11 anyos nga bata ginrelease na sang Cadiz City PNP. Samtang sa balita naman kay Aksyon Nonoy de la Cruz, aksidente nga natabo sa banwa sang Hinubaan nga involvado diri ang isa ka rider. May update kita sa dili ginamang madugay plus ang balita ni Aksyon Tom Monforte. 2 ka mga tao may warrant of arrest arestado. Samtang sa balita naman sa national, gikan sa News Center sang Aksyon no Radyo Bacolod, weather update kita nay karon dugay-dugay angot sa Typhoon Tisoy. Kag Pilipinas nagapanguna sa gihapon sa SEA Games. Igabalita na ni Aksyon Dorel Cabato sa dili gid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Huling.
Mga detalye sa aton siligin pang headlines, mabatian sa dinigilamang manugay, mahina ang kalaban, but before sinayari ang resulta sa aton siling small town lottery o kunistiel sa unang draw sa siling adlaw. Yari ang resulta sa small town lottery draw. Resulta 33 kag 31, liwat 33 and 31. Yari ang resulta sa small town lottery draw. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabsan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:19 ang aton oras. Standby na sa sunod-sunod nga mga balita naton, mabatian sa dili lamang madugay o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule kay ang DTX sa masuki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag sarang man mabakal online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mong kapadala mensahe daw kung magka-order sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Dari kita sa mga balita na sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod upod kay Aksyon Dorel Cabato. Weather updates kita na angot sa lakat ni Tisoy sa pinakaulihing report kag Pilipinas nagapanguna sa gihapon sa SEA Games. Alin sa pinakasako nga News Center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang report gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel. Yes, Aksyon Rex Maring Udto kag sa aton mga tagpalamati weather update kita kay man as of 11 a.m. today. Nagadamo sa gihapon ang mga probinsya ginpay dalom sa signal number 3 bangod sa Bagyo Tisoy. Signal number 3 sa karon sa Catanduanes kag eastern portion sang Camarines Sur. Signal number 2 naman sa Metro Manila, Bulacan kag southern part sang Aurora. Sabtang signal number 1 sa southern part sang Isabela, madamo nga lugar, lakip na diri ang Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras, northern portion sang Negros Occidental, lakip diri ang Bacolod City, syudad sang Bago, Cadiz, Calatrava, Ibi Magalona, Escalante City, La Carlota City,
Manapla, Banwasang Mursha, Pulupandan, Sagay City, Salvador Benedicto, San Carlos City, San Enrique, Silay City, Talisay City, Toboso, Valladolid, kag Victoria City. Si Bagyo Tisoy Action Rex katapusan na kitaan sa kalayoon nga 275 kilometros sang Iraq o kon east of Verac, Catanduanes. May kabaskugon ini sa gihapon nga 150 kilometros por ora kag may pagmadlos nga 185 kilometros por ora. Nagahulag ini siya sa gihapon pakatundan sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Samtang sa karon masobra na 5,000 ka mga pasahero ang na-record sang Philippine Coast Guard o kon PCG nga na-stranded sa mga pantalan sa Pilipinas. Sa datos ng Coast Guard, yara sa 5,237 ang na-stranded yung mga passengers sa Southern Tagalog, Western Visayas, Bicol Region, kag sa Eastern Visayas. Sa Bicol Region, pinakamadamo ang na-stranded sa Matnog Port, nga naka-record sang 2,175 ka mga pasahero. Pagluwas pa sa mga pasahero, mayara man sang stranded nga 1,030 ka rolling cargos, 45 kag 19 ka mga motorbangka sa nagkalain-lain nga pantalan. Mayra man sang na-record ang Coast Guard na 125 ka mga barko kag 51 ka mga motorbangka nga temporaryo anay naguntat sa pagpalawod kag nagpadulong anay sa mas luwas nga mga lugar. Samtang sa ato naman nga update sa SEA Games sa karon as of 11:48 in the morning, Pilipinas sa gihapon ang nagapanguna sa medal tally sa nagapadayon nga Southeast Asian Games nga ginapatigayon karon diri sa pungsod Pilipinas. Sa update as of 11:48 sang aga Lunes, Desyembre 2, ang Pilipinas ang mayara na sang 49 tanan ka medalya. Sa amo nga kadamuon, 25 ang gold medal, 15 ang silver, kag 9 o konsyam ka mga bronze medals. Ikaduha naman sa pwesto ang Vietnam nga mayara sang 35 ka mga medalya, napulot diri ang gold, 13 ka silver kag 12 ka bronze. Nara naman sa ikatatlo nga pwesto ang Thailand nga may 22 ka mga medalya, 5 ka gold, 5 ka silver kag 12 ka bronze. Samtang tubtob subong wala sa gihapon sang may nakuha nga medalya ang Timor Leste. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Matapos ang balita ni Action Dorel, kadtuan tanay balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update kay Aksyon na Abuso, kasong murder with rape na pasaka na sa tiya nga nagpatay sa iya hinablos. Kapulisan nagpadayon ng pagmonitor sa sospitsado matapos nga nahilway sa presuan. Klasang monitoring sang kapulisan siguro sa probinsya. We have Aksyon Eden Abuso, gikan sa News Center sang Aksyon, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Eden. Action Rex, nakagwa na sa custodial facility sang Pontevedra PNP ang tiya nga nagpatay ni bala siya sininga hinablos sa Nobyembre 27. Apang napasaka na ya ang kaso nga murder with rape in relation to RA 7610. Suno kay Captain Ron Darrell Nigos, naglapse ang reglementary period sang sospetsado bago pa ini mapasaka ang kaso, rason nga nakagwa sa prisuhan. Suno kay Nigos, wala gilayon na file ang kaso bangod gin proseso pa ang affidavit sang mga saksi. Palayag sang Hepe Action Rex padayon nila nga ginamonitor ang sospetsado nga yara karon sa paghinakop sang iya sininga Iloy kag padayon man nga pagbantay agud malikawan nga maglabutanay sila sang tatay sang biktima. Pamatay naton si Captain Ron Darrell Nigos. Ma'am, ang case is may file na sa iya. Unfortunately, pinarelease ni Fiscal ang suspect for the reason ang na-delay tayo sa oras kasi po yung paghahanap namin doon sa mga witnesses, nagkaroon sila ng konting problema po, ma'am. Saptang Action Rex no ang aton nga kapulisan diri sa Negros Occidental Police Provincial Office ang naghahanda naman bangod sining Bagyo Tisoy kag mangin alerto lang sa taning nga oras.
Nagpadala na action rec si Police Colonel Romeo Valero sang duha ka personnel gikan sa NOCPO didto man iya sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council para man at least mahibaluan kung ano mga kinahanglan kaga pwede action rec nga mabulig sa ngaton man nga kapulisan. Alauna sini nga hapon magapatigayan sila sang mission briefing agod mapabalo na action rec sa mga personnel ang mga specific tasking Manila kaging kaso ti may mga kinahanglan nga evacuate sa probinsya ginapangamuyo man sang tanan nga wala lang kaga stay safe lang tanan action rec suno kay Baleros kaga ti syempre suno sa iya nagapadayon man sila sang coordinate sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council para man nga mahapos sa tanan action rec in kaso por kaso gid man may mga kinahanglan nga evacuate nga mga residente kag padayon man action rec ang pagpatigayon o kung pagpatuman sa ilang 5 P's nga mong prediction, prevention, preparation, perform, kag post-assessment. Pero as of now, may gintukod na silang daw something monitoring area nila or center nila? Sa karon action Rex wala pa no pero amo pa tong ginapadan nga gina-coordinate ni Colonel Valeros kay may duha sila ka personnel nga ginpadala dito sa PDRRMC para at least maka-update gilayon sa action Rex kung may mga kinahanglan na bala kung kinahanglan naman nila magtukod man sang team o kung magpadala sang additional personnel kag pag-deploy sang personnel para man sa pagbulig action Rex. Sige. Balitalin sa NOC po ang ka-action niyo, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:28 na nga oras. Standby sa report ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Suspensyon sang klase sa Bacolod buwas nga adlaw. Magadepende pa sa lakas sang panahon karon sa hapon. But before sinang report ni Action Dale Salazar, kadtuan taning Provincial Disaster Management Team naton angot sa pinakalites man galakat sang panahon we have Action Melvin Tierra sang PDMP. Sa line number 2, Action Melvin, mayong udto si Action Rex. Yes, Action Rex, sa mayong udto man si mo kaginingaton nga weather update subong Disyembre 2, 2019. Cyber Bulletin number 10 na kita sa atong ginabantayan nga bagyo nga si Tisoy. Si bagyo Tisoy padayon sa iya pwersa kag nagagiyo pa west nya direksyon padulong sa Bicol region Bicol Peninsula. Sa malastis kay na sing aga ang mata sang bagyo nga si Tisoy. Kinabana-bana base sa tanan niya mga data. Ara sa base sa Biraka Daprera Radar, ara sa mga 235 kilometros na sidlangan niya bahin nabagatnan sa Biraka Tanduanes o kung sa mga 250 kilometros east of Huban, Sorsogon sa coordinates nga 12.9 degrees north, 126.3 degrees east. Kung may kabaskugon nga hangin nga 150 km per hora malapit sa sentro, kung may pagmadlos tubtob 185 km per hora. Magagiyo si Tisoy pa west sa gyapon nga direksyon sa kadasigon nga 25 km per hora. Kag ang public storm signal number 3 ang nagaapekto na sa Catanduanes, Camarines, Albay, Sorsogon, southern portion sa Camarines Norte, Daet, subong man ang Borias Island. Ini nga mga lugar gina-expectar naton sa sulod sa 18 oras may ara na sang hangin nga magasugod sa 120 km per hora tubtob sa 170 km per hora. Ang public storm signal number 2 ang may hangin man nga gina-expectar nabatyagan sa sulod sa 24 oras ang Metro Manila, Bulacan, Bataan, lakip na ang Nueva Ecija, Cavite kag Batangas. Ang sa Visayas area mo ning Northern Samar kag Eastern Samar lakip na ang Biliran. Ang signal number 1 naman ara magapekto man sa Southern Isabela, ang diri sa aton sa Visayas area mo ning Aklan, Capiz, Antique, Iloilo, Guimaras Northern portion sa Negros Occidental lakip na daang Bacolod City, Bago City, Cadiz City, Calatrava, Ibay Magalona, Escalante City, La Carlota City, Manapla, Murcia, Pulupandan, Sagay City,
Salvador Benedicto, San Carlos City, San Enrique, Silay City, Talisay, Tubuso, Valladolid, kag Victoria City. Ini nga mga lugar, maka-experience na sang 30 tubtob 60 kilometro nga per hora nga hangin sa sulod sang 36 oras. Dire naman sa Negros Occidental, lakip ng syudad sa Bacolod, sa Gyapon, maka-experience kita sang maulano na nga panahon nga dulot na sang Bagyo Tisoy. Kasarangan tubtob may pagmadlos nga hangin gikan sa namin na nakatundan ang nag-impluwensya sa kabugusan sang probinsya kang kadagatan. May kasarangan tubtob mabalod kag ini delikado na sa aton nga mga sakayan panagat. Ini si Melvin Piero sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamong salamat kag mayong udto sa luwat. Ben, ang almost southern part sang probinsya daw waya malakip sa storm signal, no? Yes, Central Negros gid lang action rek. Pero sa gyapon maka-experience na kita sila dito man sang ano man light range man kung kisa. Pero why pa kita sang na-monitor nga daw something kinalain sa mga areas nga ara sa signal number 1? So far subong base sa aton monitoring, monitor kita sa aton rainfall. Far daw hindi pa man masyado gid ka-alarming, pero padayon naton nga gina-monitor action rex kag ginabantayan ang mga posibilidad. Wala pa gid man sa mga alarming nga mga lugar nga nagasaka subong ang mga suba naton. Sige Ben, salamat gid ha. Salamat Action Rex kag mayong udto sa luwat. Salamat gid kag mayong udto. Tamang balita, una sa tamang serbisyo. Melvin Fierro sang PDMP ang inyo nabatian sa lakat sang panahon diri sa bugos nga Western Visayas, partikularmente diri sa Negros Occidental. Ang signal number 3 Catanduanes kag didtong Catanduanes area, no? Pagkaronan talang na dugay-dugay kay na-report na ni Action Melvin Fierro sang PDMP ang signal number 3, number 2 kag number 1. Ang northern kag central nga bahin sang probinsya, including ang Bacolod, diara sa signal number 1. That is why nga kansilado man ang mga biyahita subong, no? Sang sakayan pandagat karon dugay-dugay sa report ni Action Alvin Graba, hibaloon ta ang advisory kag kun anong tikang sang Philippine Coast Guard. Badri kita na sa aton sining nga Oplan Dakop ara sa linyata may nadakpan siya si Action Alvin Graba. Pero antes ang kay Action Alvin Graba, diri kita kay Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Alvin, standby ha. Suspension sang klase sa Bacolod, buwas nga adlaw magadepende pa sa lakat sang panahon karon sa apon, no? Di karon nga adlaw kag tubtob sa apon gina analyze pa sa mga opisyales ang syudad kung kinanglan i-suspend ang klase kay subong sining presko lang way klase action hands sa Bacolod, no? Elementary, tubtob high school kag colleges may mga klase kita iya diri sa syudad sa Bacolod. We have Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex, hindi pa makarecommend ang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office upon Bacolod City RRMO sang class suspension kay Bacolod Mayor Evelio Lunardia para ini sa buwas nga adlaw Desyembre 3 ginpathag diri ni Executive Assistant Jomari Vargas ang cluster head sa Bacolod City RRMO. In Action Rex ang magadepende sa gihapon sa lakat sang panahon kay karon 5 PM mag-issue pa man sa pinaka-latest nga weather bulletin ang pag-asa kundi na sa karon ang si bagyong Tisoy. Action Rex. Suno kay Vargas nakalarto sa gihapon ang 61 tanan ka mga kabaranggayan diri sa may syudad sa Bacolod bagod man sang malain nga panahon, pero so far sa monitoring sang CDRRMO since 24/7 man ang ilang monitoring umpisa nga ginpaydalom sa blue alert status adtong Biyernes nga daw. Action Rex, wala pa sang reported nga pagbaha kag evacuees diri sa may syudad. Action Rex, sa press conference subong gid lamang udto nagwa lang kita Action Rex dito ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Lunardia nga takna alas 3 karon sa hapon iga-assess sang Disaster Risk Reduction Management Council o kon BDRRMC ang sitwasyon diri sa may syudad sa Bacolod kag dira sila magapagwa kon bala mayara sang class suspension o kon wala buwas nga adlaw kag may class suspension gid man ano ang iyang coverage. Action Rex, gin-explain rin ni Mayor Bing ang weather hindi mapaktan o kon unpredictable rason
Ngayon laman ginabasihan no, ang mga pulisa nga ginapatuman sa Department of Education like kung signal number 1 di preschool lang, signal number 2 from elementary to high school, kag signal number 3 all girls ang class suspension. Ini kasunod action Rex sang mga pag-criticize no sa mga opisyal sang syudad sang Bacolod labi na kay Mayor Evelio Leonardo sa social media nga nagapon bala ano pa yung ginahulat sang Bacolod kung saan ma-declare sang suspension. So amo na niya ang ginklaro ni Mayor Bing nga may mga basis nga ginahulata ang mga city officials amo man ang CDRRMO sa pagdeklarar sang wala sang Amo klase. ning preschool ang aksyon day lang gindeklarar nga wala klase within sa Bacolod, no? Yes, correct in action, Rex, since signal number 1 pagid lamang ang syudad sang Bacolod. So, depende ni karon kay 5 p.m. karon may panibagong weather bulletin nga gisyo sang Pag-asa kag ano man ang makam up sang council sang syudad silang weather assessment. Takna last stress karon sa hapon dito sa may government center. Ang iban do kalangkagid kay nasang sitwasyon sang palibot sang syudad. Correct action, Rex. Depende mo na gusto po na sa ginikanan kung hindi nila gusto yung ilang kabataan nga mabasa dira, mahilanat o kung ma-stranded abi. It's a personal decision action, Rex, no? Hindi mo niya mapilit no, sang teacher nga pasudlon gayda ang mga kabataan sa sini nga mga panahon. For confirmation, ari kay nang tingog interview natin kay Executive Assistant Jo Marie Vargas. Depende pa na karon sa hapon alas 5 siguro ko ng weather situation will worsen. Ma-recommend me kay Mayor for suspension. Pero depende na sa weather eh. So hindi pa sila sa mga may suspension ba so wala. So hindi still hanging. So the announcement karon pa sa sir. Announcement way pa na piyo. Base kung mag good weather man siya, hindi ta sila na. So far so sa Bacolod may mga pagbaha nga. Why kita subong, why kita recorded di ba? Anyway, ang barangay na inform naman sa sitwasyon. So talaga barangay subong on alert status na sila. Okay. Action Rex sa portion sang palayagan ni Executive Assistant Jo Marie Vargas. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang Action Yo Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Access Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Amo na silingkong nga way manta perdihon kung maghalong lang tagag magro aligmata sa malain nga panahon. Kay ti bisan pag ulan-ulan lang kag porte abing ulan sa inyo sini nga lugar amo nang problema dira nga dako mga kaaksyon. Dapat magaligmat gid bisan pa nga ri kita sa signal number 1 pero ti dapat nakalig alerto lang ang halos kalabanan. Action Radio Philippine Standard Time last 12:39. Salamat gid sa report ni Action Dale Salazar. Daligid lang kay mayari kita na dakpan na sa atong sining nga Oplan Dako promo si Action Alvin Graba. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radio Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan? Oplan Dako promo. Yari na siya, si Aksyon Alvin Graba sa aton sini Oplan Dako promo. Din siya subong area nagpanglutihot bisan ga bagyo, sige pang dakopya. Aksyon Alvin? Hindi lang kumabasa. Amo na importante, hindi ka lang mabasa. Kay kabudlay kung mabasa. Mabudlay kung mabasa, ilabi na kung gaulan. Mayo lang Action Rex sa interior side mismo, sang Purok Malunggay, Barangay 28, diri sa siyudad ng Bacolod. Bisan gaulan, bistrapal, okay na ko. Ba, porte na napantagid si nanay. Galing. Gapamatigid sa imong program Action Rex, no? Si nanay. Ano gani pangalan mo, nay? Nilda Argente. Ba, si Madam... Nilda Argente. Nilda Argente. Pila ang edad mo, nay? 75. 75 ka, nay? Oo. So, 45 ka lang. 75. Si nanay Argente, no? Nay, naaktuhan ka, nagapamati sa Action Radio Bacolod. Ari, nay, ang imo premyo. Abi, isi ka, nay. 1, 2, 3, 4, 5. Salamat. Thank you. Git sa action
Action Radio, number 1 sa akong korason. Iwan taon na number 1 sa Number 1 sa akong korason, sa akong heart. sa aton heart, sa tagipusoon, sa Action Radio Bacolod. Ate, nay, kay ko numero 1 kami sa imo tagipusoon, may temprano nga pamaskwa ang Action Radio Bacolod sa imo. Arinayo. Arinay. Salamat gid sa Action Radio, number 1. Pila na? Nay, ilan taon mo kaning unod sining kun ano? Or ano? Ate, sige. Okay na. Tubong ni nanay. Wow! Merry Christmas sa Action Radio! Prano nga pamaskwa? Luwan. Prano pa nga pamaskwa? Liwas nga may 500 pesos, may yara pa siya pamaskwa. Yes, Action Rex, magluwas ka 500 pesos, may yara siya. May pamaskwa pa siya. Magluwas niyo, may kalendaryo ka. May kalendaryo ka. Salamat, sa Action Radio number 1. Wow. Action na, Rex. Puro kanong ganina? Balunggay? Malunggay? Puro balunggay. Malunggay nga utan. Balunggay. Balunggay nga utan. Oo. Nala mo liwat, Nay? Salamat sa Action Nilda Argente. Si Nanay Nilda Argente, Action Rex. Sa interior side ng Purok Balunggay, Barangay 28, diri sa siyudad ng Bacolod. With Action Nixon Tahom, ang ka-action nyo, Action Alvin Grata. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o plan dako promo. Thank you, kid. Congrats, kid, sa aton sining winner sa sining udto diri sa aton sining pangalagad. Congratulations sa aton sining iban pa nga mga suki sa kanginan pamati lang kay basi kamo malabayan sa aton sining mga action reporters kag kamo ang madakpan ganaga pamati sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:44 ng aton oras. Sige, matapos ang Upland Dako promo kadtuanta si Action Brian Morden, si Action Artay Hopon, gikan sa special assignments dalagko nga recovery sang shabu sa sa drug operations kag accessibility sa pagsulod sang supply sang ginadumilian nga droga, posible rason sa paglakip sang Region 6 sa top 5 provinces nga may high presence sang illegal nga droga. Yari ang countdown sang report ni Action Artay Hopon. Action Art. Nagapati ang Regional Director sang PDEA nga si Alex Tablate nga mayara sang basihan ng PNP sa paglakip sang Negros Occidental, Bacolod, Bilog nga Region 6 kon high presence o presensya sang illegal nga droga ang paghambalan nilang report parayag sang PNP dito sa national sa diin ang Region 6 ang nakip sa top 5 bisiling ni Tablate kon sa bilog nga riyon ang paghambalan ang sa Panay, Iloilo area lakip ng Guimaras, Aklan gagmay na lang Action Rex sa mga recovery sa drug operations sa Shane na lang mo tiyang Bacolod City according sa iya tiyang mo may pinakamadamo nga mga apprehensions ang suspected recovery nga minilyon ka pesos ya ang makuha sa mga operatiba. Sila nga basya mo na ang isa sang rason kung nga ang Region 6 sa pangkabilugan ginakip sa national record sang Philippine National Police. Nya kon campaign namon subong especially barangay drug clearing program, wala man sang problema. In fact, this coming December, may ara naman sang masunod nga Regional Oversight Committee deliberation. Yan ang palayag sa Regional Director sa PDEA nga si Tablate. Kung titingnan kasi natin yung sa 5 na yon, ang 4 doon yung tinatawag natin ng mga super regions. NCR, Region 3, 4A, Cebu. Tapos na-include yung Region 6. Palagi naman natin sinasabi, PDEA and PNP is, when it comes to doon sa fixation, ang major challenge area natin ay ang Bacolod City at ibang area ng Negros
Occidental. Pwede rin maging basis nila yung, siguro may record sila dyan, yung frequency ng mga coordinations na sinasubmit sa atin or kino-coordinate dito sa PDEA. Kasi sa lahat ng provinces din, ang nakikita natin is madami talagang coordination galing ng Negros Occidental area, including Bacolod City. Kung yun ang titignan nila. Sa barayag ni Director Tablate, siya niya ang distansya pagino kalayoon sa Cebu City nga ti among ginapatian nga ginahalinan sa supply nga nagasunod diri sa bahin sa Metro Bacolod, posible sa manini sa rason sa record nga ginpagawa sa PNP National. Ang kaakson ni Aksyon at hupon una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa bahin sang special assignments. Samtang sa balita naman sa kay Aksyon Brian Morden, mga suspitsado sa pagsunog sang Haba Pension House, pasakaan kaso karon nga adlaw ho. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye, Action Brian. Action Rex, subong nga adlaw na talana ngay pasaka na ang kaso. Ining kaso nga arson with multiple homicide kag lakip na diri Action Rex ang physical injury. Kini ang kaso ipasaka batok sa duha ka mga persona nga Sanday Rodolfo Hinson, taga Libertad, Barangay 40 ini, kag-isa naman diri amo si Binencio Valeriano, legal ang edad. Nagapuyo naman ini sa Barangay Amayco, Banwasan, Morsya. Kumadung duman sang Biyernes, ining duha ginpresentar sang kapulisan na nagkaladakpan ini sila nga among suspect sa pagkawat sang helmet sang motorsiklo sang rumboy sang Hava Pension House nga among gintunaan sang Kalayogid, kag naglikop ini sa bugos nga building na nagpatay sang 5 tanan ka persona. Lakip na diri ang tag-iya kag ang iya sining pamilya. Action Rex. So now diri kay City Fire Marshal nga mo si Publio Boboy Plotenia ang pagfile sang kaso nakadeterminar ini karon sa piskalya kung anong ila sila pag-intertinar, pero kung sila pasugtan diamo ning arson with homicide, multiple homicide kag ini physical injury. Tatlo sila Action Rex ang ginpasakaan kay ginlakip didto ang pagfile sang kaso atong isa ka at large nga padayon pa nga ginapangita karon sang kapulisan sa diin. Amo gitong ginatudlo sining duha karon nga sa custody sang PNP nga amo ang nagsindot sang lock sang helmet nga ginpabayaan nila kag nagsilaob ini kag nagsunog sa amo iya nga building. Aring palayag Way patos lang ngalan sang isa to? Hindi pa anyway sa ngalan to Christian pero wala pa sa apelyido ganyan konkreto nga ginpalayag ang PNP Action Rex kag bisan pa ganiman ang BFP, pero taga Camiruli kuno ato siya, taga Barangay 35. May nagapid diri sa aton sa apelyido pero hindi man ta sure kay ginsunod tala ning ngalan didto ya sa ginpalayag ni Rodolfo Hinson katong na-interview naton sa nagligad kag mismo palayag man ni Sir Buboy nga amo na ang pangalan sa ning isa ka at large nga padayon karon nga ginapangita sang kapulisan. Gina-consider gani nila sumo nga galakat ang kaso kag masanag ang lakas ng kaso, matagan hustisya ang kamatayon sining anom ka nagkalapilasan pagid ka iban pa. Yes, subong no coordinate sa aton Bacolod Police for sa aton document naton papers supporting documents for filing naging nagawon sa dila subong ta sa volunteer service makas. So mga cases arson na siya. Yes, sa tulong ato mga suspect na subong ara sa custody sa aton Bacolod Police. Sila nga rin matulog sa Sir Larger. Mayara no, identified pero hindi na talaga parang rebels. Para telepon. Kaso di man nga ma-pick up na sa ating Bacolod Police. Kung nga rin, mas kailangan natin sa mga kaso. Wala sa ibang sir na kailan pa kaso ako sa kahit no? Depende ang ako kung sino naging mo sa kriminto. Tapi ano tayo sa mga ipay. Nagawag na kayo. Para
ano kiti was ano na mo pagkagawan sa subong nga pa ay no sila nga gawin pero pag hindi before coordinate man sila very supportive ang family at the same time they are also coordinating sa itong victims na ito sa Cebu grabe sila subong hindi ata rin na sitwasyon kay Bila subong itong adlaw ibut legal o na sa uli pawayan ang yung pamilya ito. Actually, sa manang portion sa interview na kay na kay Sir Boboy Plutinia, may gamay di siya nga panugyan sa mga pension houses kag mga hotel diri sa Bacolod. It seems Action Rex ka nag-receive kini sila sa mga bisita dapat may ara sang gwardiya gintani nga nagatiner sa idalom. Kay kadamo sa nagamuno abi Action Rex kato may gwardiya lang, why na to nagatinguha pa magpangawat ang tatlo nga amo ang rason sa pagtugasang kalayo sa amo iyang trahedya. Pinabalitang gikan sa Bureau of Fire Protection, Action Brian mo din nag-report ko na sa balitaw na aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa area sang Bureau of Fire Protection. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuantang balita sa Patrol we have Action Alvin Graba. Biyahe patabok sa Iloilo, nagapabilin nga kansilado, Philippine Coast Guard, nagapangabay nga likawan ginang pagpanagat sa mabagyohon nga panahon. Yari ang kaundan sang report ni Action Alvin Graba. Sa Patrol, Action Alvin. Sobra na 300 ka mga pasahero ang stranded karon gikan sa tatlo ka mga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Mangud man sa Bagyo Tisoy, nausunod diri kay Ensign Daryl John Hernais, ang operations officer sang Philippine Coast Guard District sa Southern Visayas. Suno sa Action Rex. As of 11 o'clock, sining aga, as per report man sa mga substation commanders, nagikan man sa Bradco Port, kung magapadulong dito sa Iloilo sa karon ang nagapabilin gyapon nga 150 unlike kagina 250 pero subong 250 150 rather ka mga pasahero ang stranded along Bradco Port area. Ang kiningalo mga persona kahulat magkatabokon tani sa isla sang Iloilo kung dito sa Iloilo samtang sa siyudad sang San Carlos matabok going dito sa Toledo City, Cebu 120 ka mga pasahero and sa Barcelona Port sa Escalante City sitintaman ka mga persona ang stranded tubtob karon sa diin naglabot man sa 155 pa ka mga ruling cargos including na diri Action Rex sa mga salakyan, mga motorsiklo ang iban pa ang stranded man gikan sa tatlo ka mga lugar. Now gitpamangkutaban nga dito sa iban nga lugar kaangay diri sa Banago Port kung bala may araman stranded suno sa iya wala inabangod ang barko atuman dito sa Iloilo. While diri sa Pulupandan wala man sang reported pa nga mga stranded passengers. Now sunod diri kay Ernais. Since last Friday, yara na sa heightened alert ang mga katapos ng Philippine Coast Guard kasunod sining bagyong Tisoy. Kung sa diin kagina, antes man naglakat padulong dito sa siyudad sang Dumaguete ang bagong Coast Guard Commander sa Negros Occidental nga si Lieutenant Commander Benjamin Lieutenant Commander Benjamin. Sa diin suno sa iya, ginmanduan ang tanan nga mga Coast Guard personnel nga magpreparar sa ila sining quick response team o kung ipreparar na ang ila sining mga quick response team kasunod sining pagsulod sang bagyo kay nakitaan man nila Action Rex nga may pwersa pagisagyapon ang ini nga bagyo. Now prioridad ban sang ila sining grupo labi na sang ila sining ahensya ang seguridad sa mga number 1 sa mga pumuluyo para seguridad sa pasahero rason nga nagpanawagan man siya sa mga nagapangisda nga likawan ang pagpanagat sining adlaw kasunod sining bagyo. Ari ang pahayag ni Hernais. Sa Negros Occidental sir, ang port passengers is
Barcelona Port, San Carlos Port, and Fresco Port. So, ang passengers na stranded natin sa Barcelona Port as of now, yung sa report, pero nag-update pa tayo 70. Sa San Carlos is 120, Fresco is 150. How about the rolling cargo? With regards to rolling cargos, sa ngayon, sa Barcelona Port, meron tayong 60, Carlos 20, and Fresco 75. Aksyon na Rex, kabahin lamang sa nga pahayag diri ni Ensign Daryl Jan Hernais. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Sa mga nagapamangkot blas ang biyahe sang roll-on roll-off ta kag Fastcraft Iloilo Bacolod vice versa, wala patas ang biyahe. Ulat-ulat gid kita sang mahimo nga declaration sang Philippine Coast Guard kag mabatian una diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita sa patrol, may tisian na basikon ang immunity booster tablet. Immune system. Plus nga ining Santon Plus Herbal Capsule nagatunaw ini sa mga bukol-bukol sa lawas ta, hubag sis tumor greater kagiban pa. Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sa inyo. Mabakal ining Mighty C kag Santon Plus Herbal Capsule sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstores sa inyo sining nga lugar. Kag sarang man mabakal na online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or mag-order, magpadala sa mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Malakay Finance Corporation, may mga branches sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Sa mga kaaksyon ta dira ang Gensans Philippines Incorporated nga namtang dira sa St. Vincent Road, Barangay Tango, Bacolod City. Nagapay balo nga mayara sila sang bloodletting, second bloodletting activity. Dugo mo kabuhi ko 2019. Hiwaton ini sa Bacolod Living Water Christian Fellowship across lang sang GPI office sa St. Vincent Road, Barangay Tangob. Disyembre 7 na ini sa Sabado, this coming Saturday, las 8 sa ngaga, tub-tub las 12. Of course, patigayon nun ini sang Philippine National Red Cross. Second bloodletting activity, dugo mo kabuhi ko 2019. Igadulong sa inyo sa kalwan sang Gensans Philippines Incorporated. Unload ta sa makadali sa aton sining nga mga obligasyon. Paring Roger Montalvo, may lang nga pag-monitor dira sa Cimarros Wine Center. Honeybee John Grande, good noon lang, paliog lang ko greet kay nanay ko Celine Bakwit Grande. Permigid ka pamati sa Purok San Roque, Barangay Tangob. Thank you so much, Honeybee.
John Grande. Sa kay Mary Jane Saludares via Jonathan Maylin Garcia. May lang pag-monitor kay Maylin Garcia. Mayong hapon lang kay Mayor Rojas. Wala unta tang ulan diri sa Banwa, namon diri sa Morsia. Okay. Amo man dia. Brutality man lang diri. Albert Robles, may lang pag-monitor Albert. Kagatamyaw lang si Albert sa pamilyar Sihas diri sa Barangay San Fernando, Talisay. Kag kay Nunoy, kay Tuming, kay Rosalie, Albert, kag Jeneline. Ang panamyaw lin sa kay Albert Robles, kay Edwin Pinida, Valencia Kinet, salamat gid Valencia Kinet, kay Jonathan Fuentes, Bats, good PM lang, no? Greet ko lang si Mrs. ko nga si Melda. Thank you so much, Bats Jonathan Fuentes. Aldrin Limaco, may lang pag-monitor Aldrin. Kamusta dirang aton inasal, Oxla? Do, hinagid siguro, no? Aldrin Limaco. Mary Lou Catinoy, may lang pag-monitor Mary Lou sa kay Emily Roland Nicavera. May lang pag-monitor kay Ireneo Seriaco. Action Percival Villamor on the line man ho. Niya yung mabugnaw nga hapon Action Rec sa pisar nga bagyo. Continue ang monitor namon diri sa imo nga programa upod si Lola Aida Bangkaya, Geraldine Regala, kag Jofred Zapanta. Ayo si Kagawad Jofred Zapanta dra sang Barangay Robles, kag si Cap Chad Feria. Jolski Perez, malang pag-monitor. Jonalyn Buenafe Advincula. Jonalyn Buenafe Advincula, kabay, wala masyado bahada sa Bacolod. Halong lang da kamo sa bagyo. Ayos. Kay OTTG, Board of Director AD Recafort, malang pag-monitor. Sang Christine Taxi. Gabiyahis paring ID. Siya to kapon nagatipan sa team sang Batang Aksyon sa libre nga arroz caldo. Manamits nga arroz caldo paring Eddie Ricafort sa purok sa may Mansiling. Mandalagan ba to? May lang pag-monitor, no? Laydin Navarrete, may lang pag-monitor kay Laydin Navarrete. Kay Terry Simpronyong, may lang pag-monitor Terry Simpronyong. And Franklin Tilihio, may lang pag-monitor kay Franklin Tilihio. Ga-monitor sa gyapon sa programa. Tatamyaw lang ako nasawa nga si Lini Tilihio. Kag sa duwa ko ka bata si Nico kag si Grace dara sa Barangay Handumanan, no? Mike Jan Seba, may lang pag-monitor. Happy birthday lang sa bayaw ko kay Nong Joel Olivares. Ayos, salamat gid Mike Jan Seba. Madam Elizabeth Kiatson sa Caris present man. Si Ena Florence Kahilig, wala Biyahiroro or Fastcraft Iloilo to Bacolod, wala gid, no? Wala gid ina. May lang pag-monitor kay Lunila Tarosan. Good PM lang kay Lunila Tarosan. Ang hila Liarte Gayondato, si Rose Selva, and James Gregorio. May lang pag-monitor kay James Gregorio. Kay Nonoy Tajones, Hernani Cloud Salvacion Diggs. Ayos, thank you so much. Manjo Arnijo, kay Ede Mides, kag kay GR Pagador. Si Chel Isidro, may lang pag-monitor Chel Isidro, kag kay Heaven. Kay amuning kuani masadya kay sinuliya. All Shop Chabilia Mitch, may lang pag-monitor. Ayos, dagang salamat gida. Thank you so much gida. And sa kay Inday Chris dira sa Barangay Estefania. Kay Welba Bungkalon, Sienda Ima Manapla, kay Fred Lombo, kag sa amay ko, kag iloy ko nga si Cosette Lombo and family. Thank you so much, Welba. And Lady Jonah Bahilida de la Cruz, kay Christian Roa dira sa Victorias, Jovin Palay Dilucanog. May lang pag-monitor sa inyo tanan-tanan, no? And sa kay Rafi Libran dira sa Kabangkalan, may lang pag-monitor. Kag sa tanan-tanan na lang mga grupo naton.
Ayos, sige, daligid lang. Kailangan lang ta sa orasan ta ho. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita Philippine Standard Time, launa 9 at oras. Daligid lang mga kaaksyon kay may iyara kita flash report sining nga mga tinunupod sa aton sining nga patrol. We have aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex sa bangkay sang isa ka lalaki na sapuan sa sunod sang iya sining nga puluyan. Diin ginapatihan nga may posible ba may ginsakit o kung ano mga bagay nga na madiskubran posible kay subong sini diri sa area sang Purok Masagana 99 Barangay 6 nakakordona ang lugar and this time si Police Major Sherlock Gabana nakakuha man sang initial diri nga investigation as to sa biktima no? Sa mga kaingod niya na? Sa mga kaingod niya diri action Rexo ariman diri pero diri man siya nakakuha man sa mga dugang mga impormasyon. Actually, ang Victim Action Rex this time ay ara kita sa tupad diri ara na sa advanced state of decomposition. Pasensya sa aton siniga mga nagapamati subong udto no. Sir, initial ano ang investigation to? Bali mo nino may isa diri ka biktima nga nasakwan nga patay diri sa area. Sa iya mismo lang hayop-hayop o siya nga kubo. Kaga nasa advance sa state of decomposition na so kung makuha na to na initially sa iya guwa sang balay kay susulod sang balay wala man sang may natabo or may signs of may natabo nga pag pinukutay or pag ilinaway no kay tan ko lang taon mo da kasimple lang gid wala sang sign nga may naginamo
Pero kung lantawon ta naman initially sa lawas, do may mga gamay siya nga pilas-pilas. Pero ang iyang posisyon, kung napanuntaman nga, doon nagatulog lang siya. Kagamuni ka nang ang saya ka wala nga kamot, amuning doon nagabanugid nga do na sorry sa pamati, no? Nga muna nga doon swell na gidiya nga kamot. Kung sa kontrol ba si napatay niya siya sa infection, pero ano lang kabangdanan sa pag-infection niya sini. That's why nga gid naton ang bulig sang soko para nga sila gid makadetermine kung inibala may pilas gid ang biktima or basi natural death lang man. Kaya amo na subong inaulat-ulat pa kaya according man mismo sa mga palibot diri sa mga kaingod ya sang biktima, wala man sila may nakuanan nga do may nasang prior sang natabo nga may ginamo diri sa guwa sang balay nila. Sir, mga nanong oras na sa puwan eh? Bali nga gina mga alas 11 image dyan na kuana nila nga dong may gabaho. Kaya mo naging check nila di ang kubo. Pag diri nila nakita nga tupad balay nila patay na. Anong pangalan sang victim? Ang ngalan isang biktima amo ni si Anthony de Monteverde Iberden, 52 anyos. Kaga accordingly kuan siya gobran siya sa isa ka tubigan. Sige. May asawa ni siya, sir? Mo pa nang aton ginakuano kung may asawa ni siya. Kung may kabataan siya, mo pa nang gina-check naton subong. Ang pamilya niya, sir? Mo pa nang ginakuha naton wala pa may nagpalapit ng pamilya ya kay lang taon pa ang ining nga balay, ang kubo. Isa lang gid ni katawo ang makahigda dir. Yes, Action Rex, si Police Major Sherlock Gabana. Ang anong ginahulatan na lang subong, sir, granting para nagig baho na sir? Oo, balang inaulat ko ang soko nung i-process ang crime scene or para paano tada yun mismo sa punerarya para kag-alas mo sa punerarya. Rex, si Major Gabana natandes may dugang kang ipamagpataya. Sige, okay na ko. Roger on that action, Rex. No, Rex, diri sa area sang Purok Masagana 99. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Dugangan talang na mga ka-aksyon, dugay-dugay ang flash report ni Aksyon Alvin Graba angot sa sining na sapuan nga bangkay dira sa Purok Masagana, Barangay 6, diri sa syudad sang Bacolod. Kung mayara mga updates dira karon ang ato sining nga mga kapulisan kay ginahulat pang soko, no? Nag-request la soko para sa dugang pag-usisa sa sining bangkay sang isa ka lalaki. Balik kita sa aton sining mga commercials. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat
sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Skelan, ayos ang buto-buto, Skelan. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:21 ng aton oras. Sige kadtuan tanay Bacolod City Police Office, nagka-standby si Aksyon Eric Magbanmo. Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office nagapaningguha pa para mapasakaan gid sang kaso ang magulang nga naghimulos sang kaugalingon sining manghod. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanmo. Sa detalye, Aksyon Eric. Aksyon Eric, yara na karon sa protective custody sang social worker ang 16 anyos matapos nga aligar himuslan sang iya sining magulang nga nagapagadaron sang 26 anyos. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Arlene Durandon at tagapamuno sa Bacolod City Police Office and Women's Children's Protection Desk. Ako nga hindi man ma-impluensyahan kag hindi man ma-hamper ang ira sa investigasyon kag nahibaw karon angot ini sa ligasyon sang manghod ka 60 years old nga ginaligar nagpanugiron sa magulang sini nga ini siya ang ginimuslan sang iya sini nga utod nga 26 anyos. Aksyon Rex sa sulod sa Iglesia ni Pulian kahapon sang aga. Nausunod sa kay Torendon nga ginalat nila karon ang resulta sang medical examination sa biktima ako may ara gid man na resulta kag kon mangin positibo gid man sa ginatawag nga sexual abuse ang biktima ila gilayon nga ikoton kag pasakaan gilayon sang kaso nga rape ang ining magulang nga nagimunos sang iya sini kaugalingon nga manghod. Jari ang posto sa palayag sang hepe sa WCPD nga si Police Lieutenant Arlene Torendon. So far ang opisina subong nagpatigayon na sang medical examination sa ato na biktima with the assistance sa atong social worker. Since natin naginhimo na yung utod niya sa iya nung may sexual assault, siyempre may salabton ginaiya ang suspetsado bisan magulutod na sila. So what if ma'am kung ang pamilya halimbawa mag-isaw sa kaso? So kung mag-isa ng pamilya sa kaso, since nga ang biktima amo ang natunggan nga nahimo sa iya, ara sa aton nga layi pag sa provision nga kung hindi sila interesado may social worker kita, kung hindi pag interesado magtindo ang social worker mag-stand to people of the Philippines versus kapulisan o ang atong punong barangay, ang atong kagawad sa Kikyapon. But ginatinguan nato na pa-inchindi kung ano ang nagkakadapat ng hostisya para sa atong biktima pag may social worker nga nag-a-assister para sa iyo. Under sa protected custody naton, mga ginindor sa atong social worker. Isa ni kapamaagi ang atong biktima mahinakop naton, kag mag-guide naton ano nagkakatabat ng hostisya para sa iyo. Police Lieutenant Arlene Torendon kapamuno sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanong report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita sa BCP o Kadtuantang Kapitolyo, si Aksyon Marlon Hinubia, Operation Center kag responder sa Negros Occidental, ginpaidalom sa red alert status bangod sa Bagyo Tisoy, kudwait ginpaidalom naman sa mga district hospital. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Mar. May mga alas 8 kontak na sa buong aga si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Abong Lacson pagwa sang tropical cyclone warning at restrictaran ang city kag municipal reduction of management council focus nga probinsya. Ang warning kung nasa adre ang taran-taran nga nga emergency operation center dapat ipaidam sa red alert status. May panugyan man dapat initiate sila sa proactive measures magpatigayon sa nagkakaiko nga appropriate precautionary action. Posible baha, flash flood, landslide ka maglintad dala sa ring duty.
dalayon ang lapay o kung daloy isang tubig pananglit na magluntad ang baho. Kung pa dapat man i-review ang contingency plan ag mangin alerto 24 oras. Diri ba nasaad nga ang taran-taran nga mga district hospital ipaidalom sa code wide alert. Sa lingon mangin ready ang taran nga mga hospital manpower parehas ang general kag orthopedic surgeons, internist, operating room, mga nurses dapat nakahanda man. Kag ining pag-alerto pwede lamang makakaso kung ma-terminate kung makagawa na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyo Tisoy. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Kasinyo Aksyon na Marlon Senuaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, launa 27 ang aton oras. Way pa itong aton Iloilo to? Way pa, kung wala pang aton sining Iloilo, kantuan tanay mga out-of-town reporters ta. Unahon tang balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Naka-standby si Aksyon Percival Villamor. Ini may kang tanan sa isa ang patay, isa man ang critical ang kondisyon sa aksidente sa motorsiklo sa siyudad sang La Carlota. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Aksyon Pers. Vehicular accident nga natabo sa corner La Paz Street, Barangay 3, La Carlota City, alas 4:15 sang aga. Involved dire ang isa ka Suzuki Rider 150 color blue nga ini siya maniyo o kung ginadalan ni Aaron Catalan Pumuluyo sang Barangay RSB Pontevedra, Negros Occidental. Kag ang backride sila dire nga ginkilala sa kay Romel Arzaga Ibalientos, 31 anyos, soltero, isa ka mekaniko kag pumuluyo man sa inalambit nga lugar. Sa initial nga investigasyon sang La Carlota Traffic Police, samtang ini ang Suzuki motorcycle nagadalagan sa La Paz Street, Barangay 3, La Carlota, pagkadto sa DSB Pontevedra nga may direksyon north to south direction, na aksidente nga ang driver ini sa motorsiklo nag-lose control. Kag ang driver kag ang backride sini na kaangkon sang injury iya sa ila mga nagkalain-lain nga karawasan kag gindala diri sa malapit nga ospital sa siyudad sang La Carlota. Apang ini ang driver nga amo ang nagadala sang motor na gindala sa ospital kag ginadeklarar sang attending physician nga dead on arrival. Kag ang backride sini gina-refer man sa Bacolod City para madapatan sang magakaigo nga pagbulong. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa PBB program. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Matapos ang La Carlota, si Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. May kangtanan sa 5 ka persona nagkaladakpan sa may bust operation. Pasakan kaso subong adlaw kag driver, kag counter truck driver naglasak sa 11 anyos nga bata, ginrelease na sang Cadiz City PNP. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Pagkapasakan sa kaso sa subong aga, ang 5 tanan ka mga persona ginakop sa tong tinarigdan nga Sabado sa tungang gabi ang may bus operation kag ipatigay sa makatapos sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz sa Bayan sa Villa Mero Martok, Barangay Daga. May muna ginakop sa Kim Villa Carlos alias Kim 21 anyos sang Purok Kalubian sa mga barangay. Yan Christopher Rivero Ijaldo 18 anyos sang Miramardos. Niño Ribamonte, 21 anyos sa Dalan Mabini, Barangay Sonfor, Siyudad ng Cadiz. Si John Win Cavalli, 20 anyos sa gitna ng Granville Subdivision sa Barangay Daga. Kag John Remida, 30 anyos sa gitna ng Miramardos. Pero sa kay Police Major Robert Mansuito, sumugig nga lang ikampay lang ang kaso, bisan wala pa sang fiskal sa Siyudad sa Cadiz. Within ko, thank you kaya sa sakit.
karon no, depende sa ating activity karon si fiscal, pero patingo kita karon kung hindi ka makain sa katis, probably kung hindi na mas malapit man na prosecutor's office. Na ibaluhan na may ara nakuha ng tatlo ka sa Ilongitid Shabu sa posisyon mismo ni Kimberly Carlos na muman ang subject sa bypass operation. Nagsubok man ang mga marijuana nga nag-street value sang 10,000 pesos na sa diyan ginaana nila nga ripakon sa area sa diyan ni ara sa balay sila sa isang balay dira sa may Villa Merobardos. Padayon karon nga detinado sa bayan sang Cadiz City PNP custodial facility ning 5 tanan nga mga nagkananakpan. Samtang release na ang driver nga si Alan Bordas, 36 anyos, sa Putukwan, Tinauron, Barangay Tabao. Sinatang sagay, kagang canter truck para ikarga nga 160 kasako nga buno, nga nagabugat kang 8 toneladas, nga nagbunggo, naglasak kid sa 11 anyos na bata nga biktima nga si Eugene Amante, kanya nagligan nga Sabado alas 4:45 sa hapon. Hindi matapos man nga nakangkot sa aming kabusito may sa tunga sang tagiya sa salakyan si Mr. Donato Abico sa sirat sang sagay kag pamilya Amante nga ginikanan sini nga bata. Actually, based mo sa regulatory period abi, ang case sa post-week nito is replacing voting sa reporting downside. So, ang inagagaan na actually ma-kanya sa regulatory period, kay inagagaan is 18 hours na regulatory period. Ang pagpayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Machuito, head sang Cadiz City PNP. Rito, gikan sa sulat sa Cadiz sa balita una sa aksyon. Dari sa aksyon, Robert Gutierrez report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Ang balita ni Aksyon Tomon Fortegoro kag Aksyon Nonoy de la Cruz pagkarunan ko lang ni. Pwede lang, mga sirs. Alang-alang gigachimpo na mo ni Aksyon Hendres Pulgaro, pating Aksyon Radyo Ililo, naalangan man, ha? Naalangan man kita dito. Santon Plus Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon, para sa mga pikasaguya kag pampaputi kag pahumot sang ilota. Amo nang manami na Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix. Isa pagid ka produkto Santon Plus Herbal Oil para sa mga athletes ta dira sakit ang lawas tuhod sakit man ang aton sining pusog-pusugan masakit man. Kung kaysa maka-jogging ka, maka-robasket ka, makabatsyag ka sang pagpalalakit. Pero kung may Santon Plus Herbal Oil, mamanyos ka lang ni siguradong sigurado, balik sa normal ang kondisyon sang lawas ta. Santon Plus Herbal Oil, mabakal ninyo sa masukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang sang mensahe sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:35. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum.
banwa mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na ngay Sa anong kalintangan Responsable na pagbalita Katayin na ipalagnan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:42 ang aton oras. Salang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Kita-kits kita buwas mga kaaksyon diri sa inyo sining palatuntunan. Sa mga kaaksyon taro, aligmat lang kaya hindi gid magsalig sa tiyempo. Although nga signal number 1 kita diri, pero way man na nagakulugan nga mag-igo gid ang bagyo diri sa aton, mas mayo na kasiguro kita, no? Salamat gid sa inyo sining pagpakigopod sang sining mga inoras. Standby na sa This Is My Life. Sunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila